Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Karon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pitsa 29 na bulan sang Setyembre tuig 2020. 87 ka adlaw na lang ang nabilin, Pasko na naman, 94 dias na lang ang nabilin, saylo na kita sa tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bayan sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, nakuha sang DILG Bacolod ang 106 ka mga contact tracer sang damlag lang recruitment na ginpatigayon para magbulig sa pagpakig-away kontra COVID-19. Outgoing Police Colonel Henry Viñas nagpasalamat sa mga opisyal sa Bacolod kag pumuluyo sa ila suporta ginhatag sa iya pagpungko masobra isa ka tuig bilang City Director sa Bacolod City Police Office. Isa ka persona pilason matapos ginbuno sang iyaman kaupod inom sa siyudad sang Sipalay. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Dinakasubo sang Malacañang ang panibag-o nga survey sang Social Weather Station nga nagdangat sa 7.6 milyones ka Pinoy ang naka-eksperyensya sang gutom sa nakaligad nga 3 ka bulan. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ini ang rason kung nga ang ginbuksa na ang ekonomiya sa piyak nga nagapabilin ang paandam sang COVID-19. Dugang pa ni Roque, nahangpan sang Malacañang kung nga naka-eksperyensya sang gutom ang mga Pinoy, ilabi na ang mga sektor sang panday, driver, kag konduktor, bangod limitado lamang ang transportasyon. Palayag pa ni Roque, wala naman nagapabaya ang gobyerno sa paghatag sang ayuda sa mga apektadong sektor. Hindi ini maayo nga impormasyon, hindi maayo nga balita ang ginpalayag sa survey nga ginpatigayon sang Social Weather Station. Milyones ang ginagutom sa bilog nga pungsod Pilipinas. May ara nga kung kaisa sa kasibana, may bis nga wala gid kaunon. May ara man nga ginakulang na gid sa pagkaon. May ara nga wala na gid sang kaunon, bangod wala trabaho. Hindi man pwede makagwa ikaw sa mga remedyo general, bangod limitado man, dakpon ka man. Ang iban driver hindi ka man kapamanday, bangod delikado man. Sumuman ang aton sinipila ka mga kauturan, ang mga Pinoy nga maka-eksperyensya
sang labi nga halit sang COVID-19, driver pagid. Wala biyahe, labi na dire sa syudad sa Bacolod. Konduktor sang una muda pa ni konduktor, subong wala na. Driver na lang ang nagasukot. Sa iban nga mga buses, posible uso pa ang mga konduktor. Amo ini sila ang labi nga apektado. Kag pila pagid ka sektor sa aton sosyudad. Nga gid-igo gid sa COVID-19. Hindi ka man makabulubaligya, kay hindi man pwede. Ang magagmay nga mga balaligyaan, nagsiraman, kay wala man customer. Kung mag-abre ka, wala customer, hindi man makalagaw ang pumuloyo. Labi na gid sa mga lockdown nga lugar. Dako kayo ang nahimo nga epekto sining COVID-19 sa bug-os nga Pilipinas. Inigo ya halin sa dalagko pakadto sa idalom sa magagmay nga mga negosyante. Nagsirira ang iban nga mga hotel. Diri sa probinsya, dihamak nga mga negosyo ang nagsira. Pinakaulihing nga report, mga 400 ang nagsirira. Wala labot diri sa Bacolod, nagsirira man ang pila ka mga hotel kag pila ka negosyo. Wala pa natin mamit lang, kag wala pa maisip ang halos tanan nga kaprobinsyanan sa bilog nga pungsod Pilipinas nga inigo sining COVID-19. Purtigid ang iya sini arangkada. Amo ina nga kun nga magsiling ka nga kung maghatag ka ayuda, gagutok ang tao. Kay kinahanglan nila ina sa matag adlaw nila nga pagpangabuhi. Kung saan matapos na pag-antos naton, bangod sang COVID-19, wala pa sang kasiguruhan, wala pa sang baksin, wala pa sang bulong nga natukiban. Amo ina ko nga, hasta subong gaantos kita. Kada bulan gahulat kita sang bag-o na mga mando sang National IETF. Ano naman ang matabo? Labi na gidiri sa syudad sa Bacolod, magatakop na ang bulan sang Setyembre buwas. Pag-abot sang Oktobre 1, ano ang mangin kapalaran sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kag bilog nga pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na. Morning, bilog nga dakbanwa sang Bacolod, kamusta? Oy, bispiras sa bulan sang Setyembre, kay buwas pitsa 30 nga adlaw, Oktobre 1 na. Kamusta ang mga dalanon sa syudad sa Bacolod? Ang aton patrol, nagalagulad na sa sini nga mga tinion. Aber, pasudlon ta sila karon dugay-dugay. Kamusta ang dalagko nga mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta ang aton sini mga merkado? Kamusta ang mga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado? Kamusta ang sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod? Inatanan, idulong sa aton patrol sa sini nga mga tinion. Balita sa patrol. Ang nagaman sa patrol subong, como Martes, si Aksyon Eden, ng guwapa. ready na. Si Aksyon Eden Aboso, sakay sa patrol sa pagdulong sa aton sa mga balita kag sitwasyon. Aksyon Eden, morning. Happy Tuesday sa aton tanan, Action Fred. Kung ikaw ya bisperas sang Oktubre na dahil ako Action Fred bisperas ang Mother's Day because tomorrow is Mother's Day, Action Fred. Ay na. September 30. Sigurado may iba naman ni karon nga mapadulong na sa merkado bangad ang iban advance man nga ginahatag sa ila employer ang ilang nga mga sweldo, Action Fred. Pero Ina ko magbilin. Ginarolling lang daan sang iba Action Friend, no? Pero good news ni sa aton nga mga business sector. Mangod kagabi, nalapit na tungang gabi, gan Action Friend, no? Nagpalayag nga ang syudad sang Bacolod, isa sa mga lugar nga ginlawag ni Department of Health Secretary Francisco Duque nga ipaidalom sa General Community Quarantine umpisa naman sa Oktubre 1. Sa kagabi, Action Fred, nagpatigayan sang public address si Presidente Duterte kag isa man sa ginmention base man sa kay Duque
ang iya sini Action Fred nga status sang Bacolod. Lakip sa GCQ among National Capital Region ang Batangas, Tacloban City, Iloilo City, Bacolod City kag Iligan City Action Fred. Ang MECQ Lanao del Sur kalakip ang Marawi City. So duha na sila sa karon Action Fred kay sa gihapon kumadumduman tang Lanao del Sur kadungan man sa Bacolod sa ginpaidalom sa MECQ. Samtang Action Fred, the rest of the country is under modified general community quarantine. So most probably ang probinsya sa Negros Occidental MGCQ Action Fred no kay GCQ ya ang syudad sang Bacolod. So madumduman tani earlier kagabi palayag magikan sa Bacolod City PIO kung ginpakita man nga nagpadala sang sulat sang pangabay si Bacolod City Mayor Bing Linerdia sa National IATF nga nagahangyo nga ang syudad sang Bacolod ang ipaidalom na sa General Community Quarantine. Kadasig sang Sabat Action Fred, amoy ni sa dayon ang desisyonan man sang aton nga presidente. Subong man ang aton sini nga mga health authorities. So bantayan naton most probably buwas nga adlaw o kon karon nga Action Fred maka-issue naman sang panibag-ong nga executive order ang aton sini nga alkalde kag base may mga changes or mga pagsulundan Action Fred, especially during Sundays, no? Kaya kung GCQ Action Fred, wala naman kita to sa home quarantine pass. So, depende kung ano naman yung mga pagsulundan, mga safety precautions or safety measures nga ipatuman sang aton nga syudad. Pero kagapo Action Eden, Action Fred. posible balik biyahe. Balik biyahe, Action Fred, kaya ang GCQ, ang pagsulundan sa GCQ, balik na ang biyahe. Kag may transport sector ng Action Fred. So, good news man ini sa aton nga mga iban nga mga essential workers, kay kagapo nakita paaga Action Fred, ang from north bala, basta Lunes, gani sako, gina, wala labot nga kadamo sang salakyan, damo man sa managalinakat, kahit hindi kasulod ang series nila sa syudad sa Bacolod Action Fred, dito lang sila sa may guwa sang border check-up points. Kaya ang mga pasahero nagapanaog, kag nagalakat naman, pasulod din sa syudad sa Bacolod. So, under GCQ, balik na ang public transport Action Fred. Kagati, syempre, hindi lang ni mga empleyado Action Fred nung ang nalipay man sa sining balita, kundi pati naman ang mga business sector Action Fred, kaya at least makabalik na sila sa ila sining mga negosyo kay ang iban kalawig na gid Action Fred nga nagsira bangod sa nalain-lain nga quarantine status sa syudad sa Bacolod. Pero kung ang negosyo magbukas, akalanan magbukas, base kung paidal naman ton sa General Community Quarantine, base kung balik yapon sa 50%, 30%, amo ina nga plastada. Yes, correct, Action Fred. Amo gina siya ang matabo. Pero amo na may dine-in na, as you mentioned, 50%. Pero balasang iba Action Fred, okay na lang. Kaya para at least may rolling-rolling lang sila sa ila sinanegosyo sa MECQ nga hindi pwede ang dine-in Action Fred. Sa palibot sa karon sa syudad sa Bacolod, matawhay sa gihapon Action Fred, ang tiyempo makanay-kanay, mabulubugnaw ng huyop sang hangin knowing di pasulod na kita sa bulan man sa Desyembre. Kalabanan Action Fred, makita tabalano ang mga basura sa dalanon ara sa gihapon niya, especially may butang lang sigad sang dalan ara daan ang mga ido mapisan nga maglapta sang basura. Pero kagapon Action Fred, abi naton ido lang ang nagapanglapta sang basura. Kagapon niya may nakapicture nga concerned citizen. Nga sa bahin sang Tacoling area Action Fred, may ara sang salakyan nga nagapanghaboy sang PPE o kon protective personal protective equipment Action Fred, ginalapta sa dalan. May upod pa siya nga videographer. Ihalit na. Pangalit kita syempre kay although nga allegedly nga mga used PPE or nagamit ato nga PPE, wala kita kabalo kung din to halin base nagamit to sa mga frontliners nga naga-attender sa mga COVID-19 patients, mapulutan Action Fred, no? Especially sa aton gid mga
kauturan bala nga nag-obra sa IPM. Di syempre hindi man malabyan nilang basura, hindi man na pwede. Hindi nila pagkuhaon, kaya man ilang trabaho. Di pakita pa naman ng iba na action Fred nga mga personnel sang IPM wala daan ya sang nagakaigo man nga proteksyon, ang iban nga ni wala nagagloves, ang iba ng ilang nga face mask ara sa ila sagang di ka budlay action Fred basta mo na nga mga panghalit-halit bala kung bagahambal nila kaya nga ano gidyabi ang tuyo nga manglaptas sang PPE ginabidyuhan ka pati ang maldamo nagka-comment sa iba action Fred nga para guro may pruweba siya sa boss niya nga ginhimo niya ang iya sini nga trabaho. Mayo lang siya, Fred, may mga concerned citizens, kag may iban nga pumuluyo nga nangisog, nga bisan naka-auto, nangisog action, Fred, nga parahan, kag sawayon ang amo nga persona nga nagapalakta sa ginaligar mga used or nagamit na nga PPE action, Nadakpan wala. Fred. Ginakuha to action Fred, nadakpan to galing kay ti hambal nila do hambal sa kapulisan ginblatter to nila action Fred no tundan tani na istorya kay do hindi nagid amo action Fred hamak mo nga amo na niga katabo syudad sa Bacolod gataas na gasaka na ang kaso sa COVID-19 tapos may mga amo pag ginaiyang nga mga nagaluntad action Fred no Ang importante action din, importante nakuha ang plate number na kuha ang ngalan sa driver. Matrace ginakon din galing kag siya nung nagsugo. Oh, yes, correct in action, Fred. Kaya kung city officials na pang pamangkoton, sabotahe na ni action, Fred, ang tawag, no? Klaro. Oo, hindi nagidya mo yung action, Fred, na nagkakatabo. Pero anyways, sa Bantayan Action, Fred, kaya ang mga netizens kagapo, nakibot gid na may mga amo pa ni klase nga tawo, nga paminsaro, action, Fred, sang tawo, no? Na muna ni ganin nakatabo, may pandemya na. Tapos na tingwaan pa nila nga maglapta action Fred sa mga hindi dapat nga inuglapta diri sa palibot sang syudad. Naglabay naman kita action Fred sa Bacolod City Public Plaza kundiin may ara naman sa mga naga-standby na nga mga jeep action Fred para sa duha ka adlaw nga nabilin nga may ara sang libre sakay nga ginatawag action Fred no. Pero kung manotice mo, pero minaton balita ni wala all throughout sang libre sakay ang mga dubulubudlay kita action Fred kag permi ginadiskusyon ang ruta papunta Taytay kay bisan siyam nang nagabiyahe action Fred kung udto diriya nagakawad-an sang salakyan ng aton nga mga essential workers subong man ang aton nga mga medical frontliners. We don't know kaya ang ba sa iban basta nagadungan sila panyaga kay given nga siyam ang nagabiyahe action Fred dapat ani wala nagakawad-an gwa sulod lang mga jeep nga nagabiyahe dire kay kung ang iban pagani although nga lapit-lapit ang Banago ang iba diya tag 5 na ka Banago nga jeep nga nagagwa ang punta Taytay wala sa gihapon pero amo na action Fred ang mga diskusyon na libre sa kay to o puti unang mata mo sang hulat kay libre mo wala kami mahimo pag wala ka man sang salakyan action Yung tayo nga Fred. pag-antos balik man yes. balik biyahe sa Oktubre 1 Correct action Fred kagati open naman ang aton sini ang iba na action Fred ng mga malls ng iba ng mga opisina nga nagsira bukas na pero ulton ta lang ang executive order man sang aton sini nga alkalde para naman sa proper guidance naton tanan action Fred para naman sa aton nga complete nga management sa inyong nga liver detox mag TDX 500 sa kada adlaw kay ang Observation report halin sa patrol, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:19. Mayong balita nagpadala sang pagapila
si Mayor Bing Leonardia kag Congressman Greg Gasataya. Dasig ang pag-respond sa Malacanang. So pabuto naton nga karon nga adlaw posible magapagwa naman sa isa ka mando ehekutibo si Mayor Bing Leonardia. Bahin sa bag-o nga mga pagsulundan dire sa siyudad sa Bacolod. Kung makakas na ang Modified Enhanced Community Quarantine, mapaidalom kita sa General Community Quarantine. Damo-damo naman ang pagbulubag-o. Maayo man inya. Bisan paano ginpamatian ang apila sang aton mga opisyal dire sa siyudad sa Bacolod. Alin kay Congressman Greg Gasataya, pakadto kay Mayor Bing Leonardia. Karon pabuton ta ang binagubag-o nga mga mando ehekutibo sang alkalde sang siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20. Mabalik kami pagkatapos ni. Agapasimbangwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. 23 na. Oy, ang pila naton ka mga utod, medyo nalipay-lipay, bagod ipaidalom na kita sa General Community Quarantine. Anano, ang mo manamit nga pamahaw, karon nga kagahon, Martes. Ano ang ara sa pinsar ninyo? Ako niya, kasimple sang luyag ko kaunon karon nga aga. Luyag ko karon nga aga, masugba ako sang bangros. Butangan mo bla mga sibos, Bombay, kamatis, paitan ang tiyan niya, kag isugba. So sa pagganamit, preparahan mo sa sang sinamakan, nang may kutitot bala. So sa pagganamit, amo nang ginapulo pagita sa kung ginhawa karon nga aga. Kag ti, natural daw kanamit man kaong kasag, no? Lusgusan mong kasag bala. Kaling kung magkaong kakasag, gadamo kanon kaon mo. Kay kaute bala sa mga kagatsi kagiban pa kananam nga daan so sa pagkanamit.
amon ang mga pagkaon ang ginapulupangita sa nga kung ginawa karon nga kaagahon. Teka, pulo pamahaw na kamuda. Pamahaw na. Ang iba na, gapang luto pa man lang, kapi-kapi na kamuda. Kag karon dugay-dugay, tipon-tipon sa lamisa, kag magpulo pamahaw. Areglado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Good morning lang kay Antoinette Piliado, kay Evelyn ni Pomusino, Emmanuel Miraflores Cuales, kay JC Sapio, ano ni Patrolman Ramil Loyola. Good morning lang May lang pag-monitor tagsagid kaagahon. Si Pare Rimias Arroyo nagabugtaw na ni. No? Abri ng radyo karon nga kaagahon. Kay Pare Erning Huriliada, good morning. Kay Nestor Querido, good morning man. May lang pag-monitor karon nga kaagahon. Si Pare Boy Sincere bugtaw naman ni. Nagahiwat sang iya kaadlawan karon nga adlaw. Birthday karon nga adlaw, pizza 29 bulan sang Setyembre, kay Ricky Enriquez, kilala nga si Boy Sincere. Happy birthday karon nga adlaw. Kamusta ang preparasyon sa imo kaadlawan karon nga adlaw? Kagang tanan nga nagasaulog sila kaadlawan, nagasaulog sa ila anibersaryo. Happy birthday, happy anniversary karon nga adlaw. Abaw, matakop na ang Setyembre buwas, pizza 29, 30, salo na kita sa Oktobre 1. Ano naman ayan amangin kapalaran sa bulan sang Oktobre? Ang inapaabot sang tanan nga Mascara Festival kansilado. Ano naman ayan ang palaabuton pagid nga mga okasyon? Nobyembre 1, Nobyembre 2, All Saints Day, All Souls Day. Posible sira man ang tanan nga sementeryo. Sa Oktubre pa lang mas temprano, subong pwede na kamo kaamat-amat bisita sa inyo pinalangga nga nagtalaliwan. Dasun tuig kaluoy sa mal nga Dios base ko mag-iskerda na si COVID-19 kag makabalik na kita sa tanan nga mga okasyon, mga aktibidades nga naglipas sini nga tuig. Ibilin ta ini sa tuig 2020 ang tanan nga kalalatan, tanan nga halit ni COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27. Hindi ka mo maghalin, mabalik ako, dugang nga mga balita, dugang nga impormasyon, pagkatapos ining isa ka paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod,
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ang mga kailangan. Responsable at pagbalita, dahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Mulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan,
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kailangan. Responsable at ang balita dahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Mulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati.
Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon sang Negros Occidental sa malabutan sang signal sang Aksyon Radio Bacolod. Ari anayo ang aton panawagan sa panahon sang pandemya, krisis pangkalibutano na. Mabudlay ang pangabuhi bisan ang mga plantador lagpo ka magagmay naga-antos man bangod sang manubo nga patubas. Ari ho, basi makabulig ini Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:41 na. Sobra 400 ka mga negosyo sa probinsya sa Negros Occidental. Kapon naga-monitor kita, nagsirira bangod sang pandemya. Halit sang COVID-19. Suno kay Engineer Tupas, ang OIC Head sang Industry Development Division sang Department of Trade and Industry sa ila pagbunitor. Nagdangat sa mga 471 kuno ang mga negosyante ang nagsirira sila negosyo. Mga 1.6% sa masubra 24,000 ka mga negosyante sa bilog nga probinsya ang personal nga nagpalapit sa Business Permit and Licensing Division. Sa tagsa ka mga LGU nagpaibalo nya masira kami sa ngamo negosyo bangod nagapamirde kami bangod sang COVID-19. Ina wala pa na madalasa ang syudad sa Bacolod, bilog pa lang ina nga probinsya. Dili sa Bacolod damo naman ang nagsirira. Ti natural masira kay ti wala customer. Ang mabuhi lang subong ini balang balaligyaan sa pagkaon, mga take home na ang pila ka mga grocery store abe, ang mga butika ti importante niya mo. Adlaw-adlaw ang balati ano niya mabakal gina sa bulong. Kag matag adlaw nga gina kaon naton. Amo lang ina sila ya ang maka-ulo income sining panahon sang pandemic. Ang iba naton nga mga utod, mga driver, iban pa mga remedyo general, tapos gina ya gutom gina ang ila sini ma-experiensyahan. So, kung magpadayon pa ini, daw kabudlay na gid sa aton pagpangabuhi. Sa sorbete, milyon na. Ang may ara, hindi kakaon kung isa, sa sulod sa isa kasiman, tag isa kaadlaw, dua kaadlaw. Kung may ara giman, ginakulang, posible, pamahaw lang, wala na panyaga. Amo na bla, ang nagakatabo subong. Tidiin kami makuha sang imo sining kalanon, kay hindi ka man kagwa. Hindi ka man kabulo-baligya, kay dakpon ka man. Amo na bla, ang plastada, maluoy kita sa aton sini mga kauturan. Ako, kadamo sang naga-text kung kaisa blat, hindi man mo na mapaiway, natural malangina, no? Sa tion sang amo sini, nga krisis, sino pa abi ang magbinuligay? Sino pa abi ang maghatag bulig sa piyak balay mo? Sa kasilingan mo, sa mga kakilala mo nga ginagutom. Ikaw yung kakaon, sila ginagutom, kundi medyo pulo partidahon tani.
amo na nagakatabo subong. Kung ang tanan nga tao may pagkabalaka, ang may sulusubra sa pangabuhi, may pagkabalaka. Hindi naton pag-isalig tanan sa gobyerno, hindi ni subong kalala sang sitwasyon. Inang mag-share ka bala? Sang jutay nga ara sa imo, may sulusubra ka jutay, share ka sa isig mo katao. Amo na subong ang dapat himuon sang aton mga utod. Inang may kilo-kilo kang nga bukas, i-share mo sa wala sa ginakaon. Hindi lang kay isalig mo tanan, tangla ka tanan sa gobyerno, imo kita sa mga bagay na kung nagahatag ka bala, kanami sa balatyagon mo. Nakapiyar ka mo na. Ang pagbaton, manami man. Pero mas nagabatyag ka kalipay kagamagan ang lawas mo kung nagahatag ikaw. Hatag bala nga kabubuton niya? Inang hatag bala nga hindi na kinanglan nga i-publish ikaw sa pamantalaan? Hindi na kinanglan nga lawagon ka sa radyo o kung telebisyon? Inang hatag bala nga halin gid sa imo sini kabubuton. Kanami bala batyagon sina? Kasunar ka mo? Nakabatyag man ka mo sina? Amo nang aton kinahanglan sa sini nga panahon. Share kita. Kung may sulusubra, kahatag ka. Kung may gapanawag sa imo, kinahanglan buli, kinahanglan niya bugas, kung may subra, tagai. Amo na ang aton kinahanglan subong. Kadamo-damo na sa aton mga utod nga wala gidya ginakaon. Sus, ga pangabay niya may ara kada bisan 2 lang ka kilo. Sustenir 2 kadlaw. Ang iba niya ti lugaw-lugaw na may ara kada. Amo na bla. Ay abi nyo kasakit batyagon. Ga kurog-kurog ang dapadapa mo. Ga palaminhod ang kalawasan mo. Labi na gyud ko magtawag niya may ara kada bisan jutay abi pa siraman ko da kung may gulugatas kada para sa bata ko. Sos kalain. Batyag mo daw ga palang luya ka. Labi na gyud kon hawat-hawat man abi, may lakon may ara at tagadayon. Kung wala mang langhap ka pa, hindi man pwede pabayaan mo. Labi na kung kilala mo, ako niya eksperyensya ko ina, suspwerte kalain. Matyago daw gadulom ang panulok mo. Kalain-laing dyan ang gayo, gatulo, pangluha, abla, gebe. Sus! Maria Jose, puerte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na. Aber, anano ang iban pagid nga mga bulo balita. Oy, maayo maniho. Bisan paano makatulot bawas na ang pila naton bala ka mga kaladtuan katulad sang Boracay. Amo ning ginhandom sang iban nga mag bulubaylo na ni. Tumabog na ni si COVID-19. Makulukadto kami sa mga lugar nga makapaliwa-liwa. Ti mga 397 ka mga establishmento sa Boracay ang gintugtan nga makabato na bisita sa mong isla. Damayo, no? Sa masunod na nga simana, report sang Department of Tourism. Mga 397 kuno ka mga establishmento, 25 ka mga hotel, 80 ka mga resorts, 292 ka mabuhay accommodations para sa aton mga utod. Ang buksan kabay pa. Dire sa probinsya kag iban pagid nga probinsyanan, buksan man ni mga matahom nga lugar. May ara dito sa Sipalay, may ara sa kundiin pa nga banwa kag syudad, mga Mambukal, kag iban pa iban mga baybay bla. Bisan ta punta Taytay na kadto kato kasubo bla. May trangkang purtahan. O kalain. Nablang paglabay mo do kasubo atong daw nagyan aratay bla. Sa unay magkulukadto ka na makapulo panisi ka. Kampiyon na. Pulupungko kasigad baybay bla. Kamag sulusugba baboy. Daw ka namit matyago sulusugba ka na isda be. Gadungka da ang mga mangingisda. Bakal kalabas pa, gilaw ka da. Ay subong kahilidlaw. Wala na gid. So, nami niya ang departamento sang turismo nagsiling. Kadako-dako gid bilyon ang kapirdihan sa aton mga utod. Labi na gid ang aton mga worker sa among mga balay
Kalingawan, mga lugar, baybay, bukid, kag iban pa. So sining pagbukas, amat-amat, kabay pa. Bisan paano, mauli-ulian ang aton ekonomiya. Portigin nga halit. Ang pila naton ka mga utod, ang mga kabataan, nagareklamo na. Nagligad nga isa, 2 ka bulan, wala pa. Ang kabataan, hampang-hampang na sa mga computer, hampang-hampang na sa mga cellphone, sa ulihin nga naglawig na. Pati kabataan, kamuno na. Yeah. Hindi pag kami pwede kagwa. Pati kabataan, nakamutik na. Yeah, daw, pila na kabulan kami galibot-libot, sulod balay, hindi kami pwede kagwa. Ti yawan ka naman sang esplikar sa kabataan. Ayawan ka patag wala kagtuo kon nga hindi sila pwede kagwa. Bangod, wala ina ginapahanugutan sang aton departamento sang ikaayong lawas kag sang aton mismo gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:50 na. Ari ay importante sa tanan nga kadto kamo sa lugar nga may ara libre nga konsultasyon. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa militon Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadampiligan Padayon Aksyon Radio Pagkolon nun kag negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sa ginadampiligan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsang ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Action Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na niya'y saysay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Action Marlon, please go ahead. Bilang pagpasiguro sa safety kag health precautions sa mga taga-syudad sa Himamaylan, ginpahibalo ni Mayor Raymond Tongson pagi sa sining official Facebook page nga ang Himamaylan City Hall ang magapabilin nga nakasarado tub-tub nga makulokompleto pagwa ang resulta sa ginpatigayon nga swab test sa pila sa mga empleyado assigned sa City Hall. Suno sa alkalde, nagapadayon pa ang contact tracing, kaghulaton ang pagwa sa resulta sa mga swab test para gid mahibaluan, kag mapalanuhan ang pagkapasiguro sa kaluwasan sa mga residente sa ila sa nga syudad. Dugang pa sa alkalde, may pila ka mga empleyado ang ara sa gihapon naka home isolation, kag nagahulat sa resulta sa ila sa nga swab test. Sa record sang Himamaylan City Health Office as of September 26, ang syudad ang mayara sang 119 ka mga confirmed cases, 61 ang recovered patients, kag duha ka mga nagkalabatay. Ang duha ang halin sa barangay 1 kag barangay Agisan. Ang syudad sa Himamaylan ang mayara sang 490 man ka mga active PUMs, kag 1,151 ang nakagraduate na nga mga patient under monitoring. Sa kabugusan nga barangay sang syudad, ang barangay Nabalian, amo lamang ang wala sang confirmed case kag wala man sang recovered apang mayara sang duha ka mga active PUM. Ang kaksunyugikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Henovaya, una sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:06. Sa panahon sang pandemya, ang krisis pangkalibutanon, kabudlay kun wala kamo. Aga pa siyang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbi. Ako, kay Bret Hart Tunato, kay Warli Tunisia, kay Hazel Alvarez, kay James Gumban, kay Helen Wesna, kay Dodge Dalida, kay Vanessa Mayo, baga hiwat sila sa ila ikaanom katuig nga anibersaryo. Happy anniversary. Kay Heaven, good morning, man. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:08. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Aga pa siyang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
sang biton, mga balita, ang dala, inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako
inspirasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo. Balaka Gamala. Nakatamyaw siya kay Jules Coco Lapura sa iya kaadlawan karon nga adlaw. Good morning man kay Gina Toribio Panes, kay Nilson Yo. Mayo lang nga pag-monitor kay Engineer Mungkada sang Silin Homes. Dira kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, kay Ruben Tampos sang LTO. Naga-monitor siya karon nga kaagahon. Morning sa inyo. Diri kita. Mga balita nga natipon naton sa puwersa sang aton kapulisan. Outgoing Police Colonel Henry Viñas nagpasalamat sa mga opisyal sa Bacolod kag Pumuluyo sa ila suporta ginatag sa iya pagpungko masobra isa ka tuig bilang City Director sang Bacolod. May report si Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Nagpasalamat si outgoing Bacolod City Director Police Colonel Henry Viñas sa pamuluyong Bacoleños sa mga city officials, ilabi na sa katapos ng media nga nagbulig sa isa ni programa durante nga ni siya ang nagpangalagad masobra isa katuig bilang City Director sa Bacolod City Police Office. Kahapon kanlaw Action Fred, ginrelieve na sa pwesto si Viñas bilang City Director. Kagini siya ang pagabuslan ni Police Colonel Manuel Placido nga anay City Director sang Antipolo City, probinsya sa Rizal, matapos si Viñas ang gindestino dito sa Camp Crame bilang Chief of Staff sa National Operational Support Unit. Ang pag-relieve kay Viñas, Action Fred, posible magasaka man ang yasaring nga promosyon bilang isa na ka Police General. Durante nga wala pa nakaabot si Police Colonel Manuel Placido nga officer in charge ng BCPO magabulos kay Colonel Henry Viñas, si Police Lieutenant Colonel Levy Pange, Deputy City Director for Administration sa Bacolod PNP, amo anay ang magaserbe caretaker sa Bacolod City Police Office. Upod sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Deputy City Director for Operation. Si Colonel Pange and si Colonel Liada, na-train naman nato na sila and knowledgeable naman sila kung ano ang mga trabaho natin kag ang dapat pugusan natin. Papasalamat kita sa, especially sa inyo, sa media. Salamat din sa pag-pinsindi ninyo sa amon, pagbuli ninyo sa amon, sa LGU, kay Mayor Bing. Madamo rin salamat sa ginhatay nila nga suporta sa ating kapulisan, kay labi kag labaw sa tanan sa akong mga pulis, sa mga station commander, sa staff, ano na ang ginakuan kong tadamoy, salamat. Kaya sa atong mga amigo, kung sa kanyang mga Bacolod nun, nga ang Bacolod nga magpabiling matawkay nga syudad para hindi lang para sa aton, kundi para man sa mga kabataan natin. Salamat kita sa tanan, sa mga bulig nga ginhatag nila sa atong kapulisan, hindi lang sa akong nga panahon, kundi sa mga maabot pa ng mga panahon. And hopefully, sir, ang magabulos diri sa imo will continue sa mga programa mo diri sa BCPO, Colonel. Yes, sir. Actually, wala man sang dapat kabalakan kita kay ang programa sa PNP ara naman ang kinahanglanan natin is i-implement properly. Kami diri, sir, sa Action Radio family, nagapanginbulahan sa imo for job well done. Kag good luck sa imo sining next journey, Colonel. Yes, sir. Madaming salamat, sir.
Action Fred, si Police Colonel Henry Biñas, ang outgoing City Director sa Bacolod PNP sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19. Good luck kay Binyas. Sa iya sini bag-o naman nga pagpasimpalad, sa iya sini trabaho. Sa aton mga utod, kung may mahikapan kamo nga bukol sa lawas, Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsang ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR Yari na ang Lotto Result! Resulta sang Lotto 655 kita ang jackpot 29 milyones 700,000. Kombinasyon in any order 48, 13, 31, 11, 8, 24. Resulta sang 655 48, 13, 31, 11, 8 kag 24. 645 kita ang jackpot 19 milyones 837,198. Kombinasyon in any order 31, 8, 13, 23, 38, 3. Resulta sang 645 31, 8, 13, 23, 38 kag 3. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Good morning kay Jocelyn Libuon Dispoho, kay Alex Puentes, kag Alison Asibido, kay Nick Barca, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Monsing Siukon, kay Raul Chua, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado, kay Bibitan, kay Hubert Carion, kay Mayor. Good morning lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad,
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Cambrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabot. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsag anong kaintangan. Responsable at ang balita pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod. Juliet Colingco, kag kay John Cleben Duran. Happy birthday man na kay Boy Sincere. Kay pare Boy Sincere, happy birthday karon nga adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:33 na dire kita. Nakuha sang DILG Bacolod ang 106 ka mga contract tracer sa damlag lang recruitment nga ginpatigayon para magbulig sa pagpakig-away kontra COVID-19. Detalye ni upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. May Action of Fred, naka-hire ang DILG Bacolod Action Fred sang 106 tanan ka mga contact tracers nga mag-augment sa kampanya kontra COVID-19 sang LGU sa Bacolod City. Ginapahayag ni DILG Bacolod Director Joy Marideth Madayag ang 106 ka mga contact tracers Action Fred ang ginabugusan sa mga nurses, medical technologies, criminology, kag engineering graduate, mayaraman sa mga manunudlo, OFW nga nawad-an sang trabaho kag iban pa. Suno kay Madayag sa karon ginaproseso na sa maini ang mga requirements nga kinahanglan kag ginapaabot Action Fred nga sila ang ipaidalom sa training kag magaumpisa sa ilang trabaho sa bulan sa Oktubre. Sulo kay Madayag, 4 ka bulan ang inisyal nga kontrata sa mga contact tracers pero posible pa ini nga maglawig Action Fred depende sa sitwasyon. 106. So ano ning next step dayon, ma'am? Pa-comply na mo sila sang requirements for hiring. Okay, pero good as hired na gid sila ya. Good as hired, oo.
Nabatian si DILG Director Madayag. Yari na mga kapsyon ang 5 ka-healthy nga mga ingredients nga makitaan sa isa ka capsule. Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold ang pinaka ang Action News sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Santon Plus. Banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero siguro
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio. Dili kita isa ka persona pilason matapos ginbuno sang iyaman kaupod sa inom sa siyudad sang Sipalay. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. May nga-action na Fred napilasan ni isa ka persona matapos ginbuno sa kaupod niya malang sa inom dira sa may sitio Batang Barangay Talaban, siyudad sang Himamaylan, tinalikdan nga gabi. Ang biktima diri kilala sa kayahan sa Tol Magbato, 29 anyos, kag ang mga suspitsado ginkilala naman Sanday Rogel Tista, 21, Bernie Jan Mules, 24, tanan nagapuyo sa amuman nga barangay Action Fred. Sa pag-imbestigar diri sang Himamaylan PNP sa pagpanguna ni Police Major Romeo Vargas, ining tatlo upod balang nagainoma, naglinalisay sa way panibalaan gid kanong ila sinigin awayan pagkatapos gingabota nila konsilyo kag ginbuno ining biktima ay may lang kay way gid na puruhan Action Fred na hingagaw dala sa ospital. Nagresponde ang kapulisan kag nagkaladakpan ining duha ka mga suspitsado matapos nga maabtan dito kag pinantudlo ini sila sa mga saksi sang ginkapkapan Action Fred ining si Tista kag Mules. Nakuhaan pa sang illegal nga droga nga nagabalor sang 1,700 pesos plus ang mga drug paraphernalias Action Fred. Ining duha karon priso na ka mga tubang sang kaso sa ila sining pagpangbuno plus pagid ang paglapas nila sa Republic Act 9165 ukon pagbiligya sang illegal nga droga. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:49 na morning lang kay Abrinica Wendel kag Marilyn Mendoza Trangunan. Mga blatter entry pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita kagaya nga na morning Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54 na pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Kung kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Oh, wala. Sabat ang aton patrol. Ara siya. Aber pahuway-huway si Aksyon Eden. Aksyon Eden, please go ahead. Aksyon na Fred, napatay kahapon na isa ka drug lord sa isa ka manhunt operation
nga ginpatigay naman sa gintingob nga puwersa sang kapulisan kag iban pa nga law enforcement unit sa barangay Minuyan, Banwasang Morsha kahapon ni Action Fred. Ang napatay ang ginkilala kay Jennifer Mercader alias Hyper, lalaki, 43 anyos, kag residente sang barangay Lugo, Borbon, Cebu. Di kahapon Action Fred suno sa kapulisan, una nga nakita si Mercader Action Fred nga nagatiner sa barangay Alig, Banwasang Morsha, kag nagapamakal inisyal allegedly sa mga kasapatan. Ginpahayag ni Tabuhara nga nagsaylo giloyon sa barangay Minayan si Mercader matapos na ibaluan nga ila ini o kung ginamonitor sang PIDEA. Ginatutukan sa karon Action Fred sang Station Intelligence Division sa Morsha PNP ang pagmonitor kay Mercader sa bulig sang impormasyon gikan naman sa Police Regional Office 6 kag 7 kung sa diin sa sulod sang isa ka semana gilayon man gin-operate sang aton sini nga mga kapulisan Action Fred. Ala di igo sa dughan sugat sa pagpatlong at ang luthang ang naangkon ni Mercader ngayon tunaan naman sini sang iya kamatayon. Ako man sa crime scene ang isa ka kalibre 45 nga armas luthang, isa ka 12 gauge shotgun, apat ka mga nagdupok na bala sa kalibre 45 nga armas luthang, kag sila ka mga wala nakalupok na mga bala. Ay nakuha man sa puloy-an ng Mercader nga 8 ka bulto sa ginasuspect man Cebu na may kabug-aton nga 40 gramos kag ginabulubanta na gabalor 480,000 peso. Ay bala na Action Fred tuig 2018 sa nadagpan si Mercader sa probinsya sang Cebu sa kaso naman sa paglapas sa pupot sa iligal nga armas kag droga apang nakapalagyo gikan sa Medellin District Jail sa tong Marso 5 tuig 2019. Kag siya man yan ay Action Fred ang anay punong barangay sang barangay Logo, Borbon, Cebu. Na si Mercader Action Fred ang top 10 most wanted person sang probinsya sang Cebu kag ginakabig naman bilang high value individual. Si Mercader Action Fred Gilino ang nakapalagyo sadto Agosto 27 sa buy-bust operation nga ginpatigayon sa BCPO CDEU sa Florenceville Subdivision, Barangay Pahanukoy, Syudad sang Bacolod. Sa sinin naman nga panahon, importante kayong lawas, agad malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sang Santon Plus Gold, kaya ang Santon Plus Gold mas ginpa-improve kag mas epektibo na. Mga mayara ini sang extracted nga mangustin, malunggay, amargoso, garlic kag spirulina, amo nga mas epektibo nga ka na, may bulong ka pa. Balita halin sa patrol, ang ka-action ni Action Ida Naboto. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, la 5:58 na. Good morning kay Melvin Peñapel, Luila Siason, kag Jocelyn Arisibita, Ulak. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Mar. Yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Standard Time, lasais 4, standby na. Sa aton aksyon, Balitang Bayan, numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,